Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa Negros ang amon ikadulong sa inyo. Updatein ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag sarama kami malantaw sa KCAT Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City kag Banwas ang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. May kapin sa 400 milyones pesos nga balor sa benepisyo kag proyekto ginpanagtag sa mga mangunguma sa Negros Occidental subong nga aga. Sa Kabangkalan City, mga empleyado sang syudad nga nalatnan sang COVID-19 nagdangat na sa 35. Sa La Castellana, kumpol nga ginsunlog bangod sang yasablag sa lawas NAGTIMALUS. Lalaki nga nanunlog, iya ginbuno patay. Turista nga nagasaka sa Don Salvador Benedicto nagalabot sa 10,000 kun weekend. Mas estrikto nga pagpatuman sa health protocols ginaduso sa LGU. Kag aton saksihan ang maduagod ng mga Christmas decors kag lights sa Plaza Sang Silay. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, ginmando na sang lokal nga panguluhan sa Bacolod ang pagpasira sa Bacolod City Public Cemetery sa Dalan, Burgos. Sunod kay Jerome Solinap, ang pamuno sang General Services Office, ini natungod puno na o kung wala na sang hulot nga malubngan pa sang patay. Nakabaton ni Solinap ang direktiba sa pagpasira sang Bacolod City Public Cemetery sa Dalan, Burgos gikan kay Mayor Evelio Lunardia kag ini ang effective December 1. Sunod kay Solinap, iga-rehabilitate ang patro kag isa sa mga plano ang mga himuon ini columbarium. Paturo na mga yadtong ginlubong 5 ka tuig pasaka para ini ang mabutang sa bone box kag maghatag sing ligwa. Malawig ang panahon nga kinahanglan para diri suno kay Solinap. Bukas ang Bacolod Public Cemetery para lamang sa mga yadtong mga bisita sang ila mga minatay. Mayara man sing iban pa nga lulubngan ang syudad sa Handumanan kag Granada. Ginabisuhan naman sang GSO ang mga illegal settlers sa among nga patro nga magbiya na sa lugar. Ang plano sito mo sa kapulumparium na mga tulan nga tag 5 years and over na pwede na nga imuhan sang bone box. Okay. Parang space na sita. At yung mga lawid-lawid na siguro bakit nga on the best inventory kita dira. Sa number 9, sa Banwas sa La Castellana, isa ka kumpol yung ginasundog bangod sang iya nga sablag sa lawas ang nagtimalo sa persona nga nagasundog sa iya. Iya inigbuno kag napatay. Patay ang 41 anyos nga si Tito Arturo matapos ginbuno samtang nagatambong sa haya sa Barangay Kabakungan sa Banwas ng La Castellana Domingo sang hapon. Ang sospek amo si Leonard Espadera nga isa ka kumpol. Suro sa investigador nga si Police Staff Sergeant Herald Hisawan, pareho nga nagatambong sa haya si Espadera kag si Arturo kung sa diin ginasunlog ni Arturo si Espadera bangod sang iya nga sablag sa lawas. Suro sa pulis, posible nang utos si Espadera gani nagpuli ini kay nagkuha sa binangon. Sa iya nga pagbalik, iya giliw niya ginbuno si Arturo nga nagresulta sa kamatayon sang biktima. Nagsungka man sa otoridad ang sospek kag siya ang pasakaan sang kaso nga murder. Sa number 8, mag-live-in partner na sapwan patay malapit sa ilang nga ginaistaran. Patay na sa masapwan ang mag-live-in partner nga Sanday Gerson Pabayos, 29 anyos, kag Manilyn Gomez, 20 anyos, malapit sa ila balay sa Barangay Buntis, Banwas sang Bakong sa Negros Oriental sang Sabado. Sa investigasyon sang Bakong PNP, nasapwan si Pabayos 10 ka metros ang kalayuon gikan sa ila balay nga madamo sang igo sang buno sa lawas. Si Gomez na nasapwan naman 20 metros malapit sa ila balay nga may mga igo man sang buno kag siya ang wala na sang pang-idalom nga panapton. Ang 4 ka mga abyan ni Pabayos nga iya pa nakaupod inom antes na tabo ang krimen ang ginalantaw karon nga persons of interest sang PNP. Padayon ang investigasyon sang PNP angot sa krimen. Sa number 7, Vice Mayor Elsie Familiara nagapahanumdum sa mga malls kag mga commercial establishments nga pasugtan makasulod ang mga senior citizens kung ini sila ang magabakal sa essential goods and services.
Ginpahayag ni familyaran nga may nagreklamo kung may reklamo sila nga nabaton nga may mga senior citizens nga wala ginapasulod sa mall sandig sa pagsulundan sa executive order ni Mayor Evelio Leonardia nga ginahaylo ang mga nagaedad 14 anyos panubo kag 66 anyos pasaka nga magpabilin sa sulod sa balay kung wala man sa importante nga kadtuan. Pero nakabutang man sa iyo nga mahimo makagwa sa ilabalay ang ini nga mga persona kung magabakal sila sa mga kinahanglanon sa panimalay o kung importante nga mga serbisyo kasubong sang pagkadto sa doktor kag iban pa. Exempted man ang mga senior citizens nga kinahanglan magwa sa ilabalay para magtrabaho. Suno sa Vice Alcalde, dapat ang tagdumalahan sa mga establishmento komersyal ang nakahibalo maglantaw kung kinahanglan nga pasudlon ang mga senior citizens o kung minors, depende sa ila tinutuyo. Term nga use the strongly encourage to stay at home, but may mga exemptions na they are allowed to obtain essential needs. May mga senior citizens kita nga living alone. Sa number 6, ginaprobahan sang Regional Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases ang arrival o kung suspension sang arrival sang locally shredded individuals sa Banwa sang Pontevedra. Sa Resolution number 79, ginaprobahan ang suspension sa pag-abot sa mga LSI sa Banwa sumugo Disyembre 22 tubtub Enero 5, 2021. Ginihinyo sang Pontevedra ang 15 dias nga suspension sa pag-abot sang LSI agud tumahatagan sang tion nga mahanda ang quarantine facility sang Banwa antes pa man magbaton sang bag-o nga batch sa mga LSI. Sa number 5, sa kada adlaw, ilabi na kung weekend, nagalabot sa 10,000 ang mga turista nga nagapadulong sa Banwa sang Don Salvador Benedicto. Gani LGU nagaayo sa mga business owners nga estrikto nga ipatuman ang minimum health protocols. Suno sa kay Mayor Markslen de la Cruz, ilagi kakibot ang hinali nga pagdamo sa turista sa Don Salvador Benedicto. Sa bulubanta niya, nagalabot sa 10,000 ang turista nga nagasaka sa Banwa ilabi na kung Domingo nga adlaw. Ang DSB ang popular nga destinasyon ilabi na para sa mga motorcycle riders. Ginayo ni de la Cruz ang restaurant, cafe kag resort owners nga sila na mismo magapasiguro nga ginasunod ang pagsuksok sa face mask kag physical distancing. Ginhingyo man sang LGU ang bulig sang sangguniang kabataan nga magpahanumdum sang pagsunod sa protocols ilabi na nga may multa nga ginapatuman ng LGU sa mga nagasupak sini. Patag sa alkalde, hindi pwede ang physical Christmas party sa mga empleyado sa gobyerno sa ilang Banwa. Ginakabig naman ni De La Cruz nga manageable ang COVID-19 cases ang Banwa. Sa 15 ka mga COVID-19 cases, 3 na lang ang active cases. Sa amon, sa gobyerno yati bawal gid ang Christmas party. Banwa, kunano pa nga ahensya sa gobyerno, bawal kag opisina, bawal. Apang hindi naton manigar nga ang iban sinadi ma-celebrar kay mahiwat yun. Pero ang importante nga ma-observe lang sila nga sa kapasidad sang venue nila 50% lamang. Kag ini amo manimbantayan namon. Sa number 4, nagdangat na sa 35 ang mga empleyado sa siyudad sa Kabankalan nga nalatnan sa COVID-19. Ini ang ginkumpirma ni Mayor Pedro Zayco, suno sa alkalde, na dugangan pagid sang 3 ka mga empleyado sa siyudad nga nagpositibo sa balatian. 2 gikan sa Mayor's Office kag 1 gikan sa General Services Office. Asymptomatic ang 3 kag ginpadala na sa healing facility. Wala man sila ka-report sa City Hall antes gin-swab test. Sa kabilugan, 398 tanan ka mga empleyado ang ginpaidalom sa swab test kag 5 lang ang nagpositibo sa balatian. Gani suno sa kay Zayco, sumugod buwas balik na sa 100% ang working capacity sa City Hall gikan sa 50%. Sa kabilugan may 7 na tanan ka mga persona ang napatay bangod sa virus kag isa diri ang assistant engineer sang City Engineers Office. Pero ina sila, wala na sila naka-report sa sa opisina, no, kay schedule na sila nga batch for swabbing, no, so why na sila ginapa-report, no, meaning nga safety lang gyapon ang opisina sa mayors kag sang GSO.
Sa number 3, maging pagwa ng resolusyon ang Regional Interagency Task Force para sa mga locally stranded individuals nga magapauli sa Negros Occidental sa Disyembre 24, 25, 31 kag Enero 1. Samtang sa Bacolod naman may mga pagbago sa mga requirements para sa mga LSI nga magapinauli. Ano ba lang kahulugan sini? Aton hibaloon sa report ni Marty Go. Ginaprubahan na sang Regional Interagency Task Force ang ginpangayo sang probinsya sang Negros Occidental nga suspension sa pagpauli sa mga locally stranded individual sa probinsya sa Disyembre 24, 25 kag 31 pati na sa Enero 1. Iniagod mahatagan sang ligwa ang mga banwa kag syudad nga makapaninlo kag disinfect sang ilang mga quarantine facilities. Magsiling kita nga LSI, ini sila ang mga persona nga yara sa iban nga probinsya sa pungsod nga luyag magpauli sa ila syudad o kun banwa. Ini sila ang hindi makasulod sa Negros Occidental sa ini nga mga petsa. Wala diri nadala ang Bacolod nga isaya ka highly urbanized city kag may separado kag kaugalingon nga local government. Gani ang ini nga moratorium ang wala sang epekto sa mga pumuluyo sang Negros Occidental kundi para lang sa mga nagapinauli nga gikan sa iban nga probinsya. Mayara naman karon sang ginaduso ang Bacolod Emergency Operations Center nga pagbag-o sa mga requirements para sa tanan nga mga returning residents. Nalakip na diri ang mga LSI kag pati mga nagapinauli gikan sa iban nga pungsod. Ang protocol nga ginapatuman sa karon sang syudad amo kinahanglan pa nga magpaidalom sa swab test kag magtener sa quarantine facility sang syudad o kon sa hotel ang mga returning residents sa ila pag-abot sa Bacolod. Ginaduso sang EOC nga kon mayara man lang sang negative RT-PCR result ang returning residents gikan sa lugar nga ila ginhalinan, hindi na sila kinahanglan ipaswab test liwat kag patineron sa quarantine facility sa ila pag-abot sa Bacolod. Magluwas nga makasiguro ang syudad nga nagnegatibo na sila sa virus sa ila pagsulod sa Bacolod. Mahagan-hagan pa ang galastuhon sang syudad sa 14 nga adlaw nga pagtiner nila sa mga quarantine facility. They can go straight home without any need for testing, without any need for quarantine. Sigurado na sila makapuli. Kag kita naman, sigurado kita nga wala kita maging baton na positive. Hindi na kita magduda, hindi na kita mag-test, and that will save us some logistics as well. Ma-save sa aton sa syudad. Pero rekomendasyon pa lamang ini sang Bacolod EOC kag wala pa sang approval sang alkalde sang syudad, gani hindi pa karon ini mapatuman. Marty Go para sa Digicast Negros. Sa number 2, nahuman na ang taytay sa Lacson Street Extension padulong sa Alhis Murcia Road sa Bacolod City. Ang rehabilitation project nga ginsugdan sadtong Hulyo sa nagligad nga tuig ang nagalakip sang pag-ilis sang sadto anay steel bridge kag paghimo sini nga isa ka 4-lane concrete bridge. Mayara man ini sang gin-install nga drainage lakip na sidewalk. Ripra para sa flood control kasubong pagpalapad pagid sang dalan padulong sa Magsaysay Avenue. Suno kay Mayor Evelio Leonardia sa kadamuon sang salakyan karon sa syudad, ginalauman nga ini ang makabulig sa pagpahagan-hagan sang pagguot sang trapiko. Ang proyekto ang gikan sa pondo nga ginloan sang syudad sa Development Bank of the Philippines. Sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, masobra sa 400 milyones pesos nga balor sa mga benepisyo kag proyekto para sa mga mangunguma sa Negros Occidental ang turnover kaina sa mga mangunguma. Yaring report. Wala na mapunggan pa ni Abner Adhior Jr. sang banwa sang ilog ang iyang excitement. Gilingon siya nagsaka sa sining nga traktora nga mabaton sang ilang asosasyon para magpa-picture. Suno sa iya, dako ini nga bulig para makabawi sa ilang produksyon ilabi na nga nangin apektado man sila sang lockdown bangod sang pandemic. Apektado gid eh. Oh, budlay. Budlay kayo sa pag-ubra, budlay eh. Limitado kayo yung oras man. Ang oras ba gid? Oo. Kapag mas balay. Mag-lockdown no? Kagi ka mo lockdown yan kamo? Oo, nakagi ka ng lockdown. Sa isa ka hektarya na nga humayan, nagapaabot siya sa mas mahapos na nga pag-arado sang talamnan bangod may traktora na sila. Isa lamang si Abner sa libo-libo nga mga mangunguma nga beneficiaryo sang cash and food subsidy kag distribution sang machineries and inputs sa Department of Agriculture kaina sang aga.
34,000 ang mga mangunguma nga makabaton sang tag 5,000 pesos nga balor sang cash, bugas, manok kag itlog. Masobra man sa 200 milyones pesos nga balor sa machineries ang ginpanagtag. Sa iya nga speech, ginpasalamatan ni Governor Eugenio Jose Lacson ang mga mangunguma kay bisan pandemic, padayon sa gihapon ang ilang paghimakas. Ginkilala ang Bago City bilang top producer sang palay sa Western Visayas. We in Negros Occidental and Western Visayas take encouragement in the fact that we remain to be among the top palay producers in the country, and our production even increased in the first half of this year. Suno kay DA Secretary William Dar, sa sinigabuli gikan sa gobyerno, ila ginapaabot ang dugang pagid nga produksyon gikan sa mga mangunguma sa probinsya. Yung pagsusumikap pa rin paigtingin kasi nasa middle of pandemic pa rin tayo, hindi natin alam kung tapos na ba ito. So yung minimithi natin na sapat ng pagkain ay naandyan. Hindi dapat tayo magkulang ng pagkain. At nakita naman ninyo, 8 buwan na pandemya ay mayroon tayong sapat na pagkain. Iyaman ginanunsyo sa programa kay Inasang Aga nga may gintalana nga 768 million pesos nga balor sa mga proyekto kag benepisyo ang ila ipanagtag sa mga mangunguma sa Negros Occidental sa badason nga tuig. Sa Good Vibe, syudad sang Silay ang nagpatigay sa virtual nga switch-on ceremony sa Silay City Public Plaza nga karon na puno na sang mga dekorasyon. Aton saksihan sa report ni Marcian Muico. Mas mabatsagan na sa karon ng espiritu sang Pasko sa syudad sang Silay bangod sa gin-switch on na ang madupagon nga Christmas decoration sa palibot sang public plaza sang syudad nga masamig ginakadtuan man sang mga Silaynon. Agaw atensyon kada tuig bisan pa sa mga nagalabay lang sa syudad ang mga decorations kag Christmas lights sa plaza publika sa Silay City nga masanag kag maduagon. Bangod sang COVID restrictions, ginpatigayon online sang Domingo ang lights on nga gintambungan man sang mga opisyales sang syudad. May these Christmas lights and display symbolize our hope, our faith, and our love in whatever situation we are and whatever challenges we face. Because in Jesus Christ alone, we are all victorious. My Christmas message to all of you is cherish the festive season with those close to you. If you think it's a large gathering and with vulnerable people, you might postpone that gathering until you can safely gather. Or better yet, celebrate Christmas virtually with people close to your hearts. Let us show our love for one another by protecting each other from the transmission of the virus and thereby saving the lives of those we love. Bukas sa publiko ang public plaza para ila ini ma-enjoy. Ang kapulisan ang magabantay lang sa palibot. Agud masiguro nga ma-enforce sa gihapon ang minimum health standards kaangay sang pagsugsok sang face mask kag social distancing. Marcian Muico para sa Digicast Negros. Barb ba dayon na gid ang Christmas? Para na gid niya, ma-feel ko na gid sa kadamo sang lights on ceremony sa kada LGU, ma-feel mo na gid nga kahit paano may Christmas gid gyapon. May although nga visually kanami gid balay na makakadto ka sa mga lugar, sa mga naglain-lain nga plaza sa usually sa Banwa o syudad kag makita mong gaingat-ingat. Pero mayo man ni ang virtual nga mga lights on ceremony kay bisan pa hindi ka to kakadto, makita mo kung ano katahom kag kapuno sang tuag sa ilang mga lugar. Di ba pating tanhay nakita to nga katahom kay San Carlos katahoman. So ang isa sa mga good nga effect siguro. Makatipid ka sa gasolina, Barbie. Hindi ka na mag-drive pa ka sa lugar, kita mo na siya virtually, kita mo ng video. May enjoy kay everybody sharing kung anong miara sila nga hindi mo kailangan magkanto dito. That's siguro, that's a nice thing about this pandemic. Kanamo tas ang na-discover. Pwede tagali mahimo. Pwede mo pa masulit-sulit lang ta. Oo, at your own pace, at your own time, di ba? Kay Daan Barb, kabalo ka, 17 days na lang, Pasko na. Kagamuyan itong mga balita sa Negros, subong adlaw. Kayo man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kang eksakto ang mga impormasyon.
Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.